Kaagyarin ang papabalo naman nga pang pag-good vibe sa inyo sining weekend. Nakaibalo ka po bala nga sa Moises Padilla, may isa ka anay opisyal sang Banwa nga nakapatubo sa mga puno sang grapes kag apple sa iya sining nga farm. May orange man siya. Ining iyang aging kasakuan sa peak sang pandemic. Halin sa mga fruit-bearing trees nga iyagin pananom, subong pinasahi naman nga mga puno ang iyang ginatagaan sang oras kag nangin madinalag-on siya. Lapit na lang magbukas ang iyang vineyard sa publiko kag mayara man siya sang kapihan katupad sini. Dugay-dugay, harvest season na sang iyang mga grapes. Gani, isa ang grape picking sa iyang mga aktibidad diri. Aton inibisitahan sa tripping ni Ruming sa Buwas at 10 a.m. Hindi lang mga idok ag kuring ang ginatagaan atensyon pagkaligad sa Semana Santa. Nangayo man ang katapos ang community animal rescue efforts agud nga maluwas ang nagakagutman nga mga wild animals sa isa ka zoo sa Amlan Negros Oriental. Kamusta na balaayan ang mga tiger, camel kag iban pa nga mga wild animals sa nagsira nga zoo? Aton hibaluon sa sining episode naman sa Baganihan sa Sunday.